Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pwede sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Arancia de Capri for Men and Women. Iyan ni siya ni Aqua de Parma. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede para sa tanan. Kag tanan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag o di toilet ni siya bot na balon layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, matamis kag makahang nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit ka panahon. Ang temperatura nga para siya is between 80 to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 to 38 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have orange, Sicilian mandarin, bergamot kag lemon. Ang orange, matamis na siya nga citrus nga dumi pagkapumelo kung simutan. Tapos Sicilian mandarin, matamis nga citrus. Bergamot nga mahamot nga citrus kag lemon nga maaslom nga citrus. Kag for the mid, we have petitgrain kag cardamom. Ang petitgrain, duberde na siya nga dahon kung simutan. Tapos cardamom nga pampakahang. Kag for the base, we have caramel kag musk. Ang caramel, panyamis. Tapos mas nga gadakop sing hamot para di magtudo-tudo lapta. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!